Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5, Nuwavin Action, Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon naman, Bacolod kag Pilipinas. Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Pizza Otsuna, ikaduwang Martes sa bulan sang Pebrero. Tuwig 2022. Action Radio. Nakahibalo wala ka mga ka-aksyon nga may 89 na lamang kaadlaw ang nabilin eleksyon na. Sa mga adlaw, tuman kasako sa mga kandidato sa nasyonal nga posisyon. Ang ilang mga balhas nagsugod naman sa pagtulo-tulo. Ang hinugyaw kag singgitan ay ara batian taong pisa naman. Tangod mo ning unang adlaw sa opisyal nga pagkampanya sa mga nagapapili presidente, vice-presidente, senador, kag party list representatives. May mga proclamation rallies agin patigayon sa madabok-dabok ang mga lugar, mga kaaksyon sa bugos nga pusod sang Pilipinas. Ang mga nagakandidato presidente o pod ang ila katandem sa pagka-vice-presidente nagpatigayon sa ginatuwag nga proclamation rally sa ila ginapulian nga lugar o kon sa ginatuwag baluarte. Manlaeng man ang feelings kung ang imo sining hiwatan sa unang proclamation rally mo kung kandidato ka, lugar nga imo sini natawhan o kung lugar nga damo-damo ka mga supporters. Alas 5:10 inyo ka-action Marlon Hinovia tub sa atak ng alas 6. Sugod din sa buong adlaw sang Tikalay, Plastaranay. Sugod Plastaranay sang mga plataforma di gobyerno. Sang sa mga kandidato mabatian naman ang mga nagalalapaw nga mga pasalig. Ang ginatawag nga tuanay portion. Ang dara mo na mawalan kung sino nga kandidato nga mayara sang plastic nga batasan daw. Kanya man, kung imo gid nga itiron kag bantayan sang maayo, ang tutuod gali mga kaaksyon ay sa lamang kapakitang tao ina. Kag kung magdaog ka magapungko na sa pwesto, ang unod sang pinsar kung paano makakauti sa kabans gobyerno na kung paano ipamanggaran ng kaugalingon sa simple nga tawag kawatan gle. Hindi gina malikawan nga mga senaryo sa panggobyerno dari sa pungsod sa Pilipinas. Pilipinas bayang inyo sa nga tikalan daw. Kita nga mga ultimo mga botante dapat mangin mahipid, dapat maniguro sa pagpili sang sila nga mga kandidato. Hindi lang kita maghalakpati na yun sa ginahambal sang kandidato. Nangod wala sang sinuman nga kandidato na ang ginahambal nila kalainan. Tanan batian mo na para ginakuno sa aton kaayuhan. Inyo ka-aksyon Marlon Hinovia. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa balita lokal, unahon naton pila ka mga puisal sang gobyerno halin diri sa Negros Occidental kag Bacolod. Subong ato man sa proclamation rallies ho sang mga nagakandidato presidente magsig kadto sa mga lugar naging hiwatan o kung pagahiwatan pa lamang sang campaign rallies. Mana iba naka-schedule alas 6 mo, ay iba naka-schedule gabi. Pero sin Ogil Balandri sa ulihi ang mangin liyamado nga kandidato dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Pila ka mga matagas nga opisyal naton diri sa gobyerno
Gobernador sang Negros Occidental Bong Lacson, pati alkalde sang Bacolod Bing Linardia, subong wala sa gihapon makaparehag kung sino ang kandidato nga ila sila nga pagasuportahan. Di basta gani suporta ka kung mayara Partido Nasyonal, hindi basta-basta nga makapinagusto na lamang palayag kung sino ang pagasuportahan. Kay sa ulihi ang partido nila amo na ang may katapusan nga say. Si Governor Bong Lacson ang isa nga National Political Party, Nationalist People's Coalition NPC. Isa sa pinakamataas na opisyal sa partido nila, Senador Tito Soto. Nagaservice si Tito Soto sa bilang chairman mo sang NPC. Di ang mo ba lang na nga leader nila o pod nila kaalyado nila sa ila sa mga partido nga nagapapili bilang pinakamataas nga posisyon sa mga eleksyon, Vice President, wala sang kandidato bilang presidente ang NPC. Ang ginabot ko silingon nga wala kandidato nga presidente nga iya sa nga National Political Party NPC. Why sang presidente ang NPC? Pero nga mo na ginapaabot gani, nga basi masuporta sila sang kandidato sa pagka-presidente. Ano ba lang matabo diri sa ulihi? Posible man nga si Soto lang ang ila sa nga suportahan sa pagka-vice presidente. Sa presidente, basi pa lang kung hatagan sang ligwabla ang mga leader nga mga opisyal sa ring or miyembro sa ring NPC. Hatagan sila sang ligwa kag hambalan nga bahala na kamuda. Kung sinong suportahan nyo ang kandidato sa pagka-presidente, basta ang vice-presidente taya, ang aton chairman, nga mo si Tito Soto, among ato sa nga kaalyado. Sabahin naman sang sunod sa Bacolod, si Mayor Bing ang partido sang una, NPC, manis una si Mayor Bing. Pero nagsaylo na inisa sa Nationalist Party, sa NP, nga ginapamunuan sang bilyonaryo nga si Manny Villar. Subong si Mayor Bing, wait and see man kung sino ang pagasuportahan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa bahin naman sang Bacolod City Hall, Comelec, gin-identify na ang SHIN. Isa kagatos ka mga common poster areas sa sudad sang Bacolod. O mga kandidato, dapat tandaan nyo gini. Ka mga supporters man sa mga kandidato, tandaan nyo di, isa kagatos lang ho. Ang common poster areas mo sa lingon, why? Saan pwede nga mapatapik na nga mga campaign materials ha? Ay kung ipatapik mo na, automatic na illegal ina nga campaign materials. Ang sabahin naman sa balita nasyonal, ang balita angon sa COVID-19 sa mga adlaw na likupan kung sa mga hampang babalapaibag damang naputos ang balita sa COVID-19, pinutos sang balita angon sa pagsugod kampanya sa mga kandidato nga nagahara-hara sa nasyonal nga posisyon. Pati social media bongho, kada minutos o kung basi kada segundos mo, bakit mo litrato sang mga kandidato. Pero ang balita sa mga hapon amoy ni isa sa mga kandidato sa pagka-presidente, si Ka Leo D. Guzman, dugay-dugay alas 6 subong nga gabi. Kayara man siya sang proclamation rally sa may syudad sang Quezon. Pero wala pa mag-abot ang tak ng alas 6, ang Comelec, ang Commission ng Election nagsiling na ang grupo kon kampo ni Guzman wala makakuha sang permiso sa Comelec. Kag kung dayonon ang ining rally ni De Guzman, ang siling sang Comelec makabig ina nga election offense. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Nga aman. Nga makabig election offense. Tiway nag-agis proseso, way ka nagkuha sang permiso mo, kung tuod ding hambal sang Comelec. Tuod yung mga guro, kaya banti malistahan na lang Comelec kung kaday sinong grupo nakakuha sila sang permiso mo. Nga natabo nga way sang permit. Anong dano, wag gini mabalaan sang kaupod ni Guzman? O kung mismo si Guzman,
nga may permit gali nga dapat kuhaon. So, base nakaligtaan lang bla. Yang gawa sa mga kakson sa ulihi, una bes kadaan ang alan ni Leody de Guzman. Daw naging man tanto kabantog, no? Kumpara sa mga panguntra niya, kag medyo dulodihado sa mga panguntra nga kandidato. Ang gawa sila sa ulihi, base kung mamalhan na nagkababayhangan pa. Ano ba lang damlaglanggin pahibalo sang Comelec? Nga pagsulundan na angot sa pagsugod sang campaign period. Dugay-dugay ko masimpo tabi, balikan tadi kay kahapon ginmuno tanan nimo. Ang Comelec may ara gin pabalo nga proseso nga daan. Nga dapat antes tugutan ang mga political rallies, dapat may kuwaon na nga permisos Comelec pagi sa Comelec Campaign Committee. May CCC ginatuwag mo Comelec Campaign Committee. May ara regional level, may provincial, may city kag municipal level. Di kung kandidato ka presidente nasa la posisyon, waon mo ng permiso sa Regional Comelec Campaign Committee. Aksyon Radio. Ano bagid ang iban nga balita? Balita nga permi naton batiani kada kampanya ngot sa eleksyon diri sa Pilipinas. So, ang Comelec na nawagan sa publiko o kon mga tao i-report ang mga hitabo nga vote buying o kon pagpamakal sang boto. What? Kibot ka, vote buying. Permi mo na batian, kibot ka. Ay, hindi pa kakilibot nga sahi tinaga ning vote buying ni. Yan nga report agot sa vote buying na mungol na dalunggan sa publiko ni. Pero di mabasol din Comelec. Kaya kinahalan bansang Comelec ang bulig kag kooperasyon sa mismo mga tao. Para ang ginareklamo permi nga vote buying, maberipika kung tuod gid man. Kag kung tuod, dakpon ang naga-vote buying. Kasuhan, ang dapat kasuhan, wala sa dapat pilian di. Poderoso man nga sahi sang kandidato kung hindi, basta walang duda nga nag-vote buying gila. Kasuhan, prisohon, ag sentensyahan para madudla bla, para ining gawi sang kada Filipino nga kandidato nga nagapamakal sang boto kada eleksyon. Mauntat kag hindi rin matabo sa kada piniliay. Ang sitwasyon o galing dari sa Pilipinas, no ako mismo nahuya nga taga Pilipinas. Ako mo? Kung ipaagit talang permi sa panawagan sa publiko, dokumento ang insidente sang vote buying, pangabayon nga magpasaka gid sang kaso ang may complainant. Daw malabo nga matabo bangod kun kaso lang ang hambalan ta mga kaaksyon. Kaso lumpaan na. Ipasaka pero pamatbat kung desisyon tinuoy kung delikada pa. Di bla? Way gyapon. Aga katabo permi ang kandidato nga ginkasuhan butang tabi. Ginkasuhan giba ng kandidato. Ginkasuhan kag nagdaog sa eleksyon. Nalabutan naman isa pa ka eleksyon. Liwat nagpapili, liwat nga nagdaog. Pero ang ginkaso wala gyapon sang resolusyon. Ang gwa sila maka-aksyon daw into anay puruson. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Angot gyapon sa vote buying are pagido. Ang ambal sang Comelec coordination with barangay executives. Ang campaign committee nakikangot sa mga pulisal sa barangay agad i-monitor ang mga violation sa tion sang campaign period. Okay man, dako manggid batuod mabulig sa barangay mo. Pero mas okay gid kung tani kung ang mga mismo opisyal sa barangay labi na ang kapitan tutuod nga nagabulig monitor. Diri sa Bacolod, Sususip kag Mariaho, mayara opisyal sa barangay halos magkalamukbo kag magkaladusmo gani isang duot sang kaugalingon niya para ipakita ang kuno grabe nga suporta niya sa kandidato. Bisan nakita na niya nga may ara sang violation nga nagkomiter, ginapinan pa man hari kuno sa barangay mo, hari sa katuntoyay. Ano nga sahi sang monitoring naman? Kinang kuloy kalag nahog Bantean tariya, kamayara gid man sa masampulan sining ginatawag nga vote buying.
Aksyon Radyo. Dirita na yung mga kaaksyon sa paghibalo kung anong sitwasyon sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City. Baw ang Mansilingan, Felisa nga dalan. Buhusan ang kurong sa simento. Ngahaw, nagligad, pinabayan na. Observation report sa patrol with action. Diyan diya, sa sundan ka mo sa Bacolod sa Wong, please come in. May nga konakson mga hapon sa tutunan ng mga kaaksyon ng singkal sang init mabatsagan mo gidaksyon tub sila ng mga tanion at is mayob laki do magkakita kagid nga nami ang panahon. Sana kang kalangitan do nag-ogyon sa tanan ng mga kandidato kay tiya mat-amat mo na nga masaksihan sa palibot na sa Bacolod Action may mga ano na may mga rekorida na nga mga halin sa nasyonal ng mga kandidato. Kita ko subong ginapanggamit, ginapang tira nila mga kirib lang ang slakyan. Bisang mo lang kagang-kagang na kirib basta makalibot kaga may dala lang yung speaker ya kag makasinggitan dras ang ilang mga jingle way gidya problema. Di makita mo na subong matamat na mo, hindi pagkitanta mo sinakson mga volume sining mga nagalambiyong sa dalanon, ilabi na din sa Bacolod pero makita mo matamat na gidman sila, no? Nagaginuha na. May mga tarpulin, pero subong po na nakita ko pati lokal nga mga kandidato, matamat na naman action mar, nagadamo naman, do hindi sila magpauli, ang plak dito, ilabi na dito sa mga name barangay. Kaya na nakalabay kami sa may Mansilingan mo, hindi ka Mansilingan na dumanan, mga kaaksyon, pero tidigtong tinapikana, isang mga campaign poster dire. Pero lokal, ang nasyonal do wala masado, makita mo lang di ribbon nga pink ko sa mga dalanon, pero ting ribbon dire sa may Lacson nga area, aron na yata kay ibang mga dalanon, mga kaaksyon, mula na makitaan mo, pero in terms of lag ko ang matarpulin so far, way pa, billboard lang, pretty good ugay, diba ng mga billboard diri sa may syudad sa Bacolod. Pero diri kita, traffic kung aton pagkabalal mga kaaksyon sa mga hapon, diri sa area naman sa barangay Mansilingan, sa may Bangga Cory specifically, kung nalin kayo sa may Mansilingan, pabalik ka diri Libertad mga kaaksyon, sa nga hapon, nagkabiglaman diri nga light to moderate ang traffic situation. Whereas medyo mabulubugat ang traffic ko sa mga salakyan nga halin diri sa may area sa Libertad, kagti pabalik na dito sa may Mansilingan. Subong gani nga po, no, medyo ka problema diri sa traffic sa area sa home site, pero ting volume sa mga salakyan, po damo magkaksyon, labi na ang sanasiling ko na ang eastern portion nga ruta. Siguro sa kasigin na function ng traffic light sa ulihim, masulbar yun na kaya katabokson man na cases kung kaysa nga may ara naka-display headlight, ilibin na lang di pa sayang nga jeepney, matlagko sila nga mga bus. Ang jeep mga kaaksyon, di pa sayang magtabok sa dalan kaya nga gawgid. Di ko na matabok sila dira, nagapunsok sa nga sa dalanon, ilabi na kung medyo damo, gano'n mga sarakyan, nagatugas ang trapiko mga kaaksyon. Amo na medyo problematic din sa area sang City Heights Dampi, pakatulig to Bangga Cory. Well, sundari ka naman sa intersection sa police station number 6, siningapon, may ara traffic enforcer bilagin na assign ang Bacolod Traffic Authority Office, at least ba may nakita kita gyapon napabili ng sistema kung trapiko nga aton pagkabalan sa mo mismo nga lugar mga kaaksyon. Sa iluan aton, ibang bagay yung mga major roads sa palibot sa syudad. Actually, diri kami nakalusot na sa may Bangga Metal. Paglabot namon Bangga Metal mga kaaksyon, may ara dira kay ina or sa timpano, at least kami magpandumanan, may traffic enforcer, pagbalik na mo sa hapon, amo to na natabo nga ay traffic enforcer, kita namon, gila nag-cross ang mga flakyan, sila na nag-tansa, sila na nag-atangligwa sa isa nga makatabok, makaaksyon, nga makakross, sila bina, puro mga salakyan nga, lindari sa area sa kandumanan, no, kung sumay sigas ng rodante, ang dumanan, di kagkabog, and then malafern sila palis road mga kaaksyon, iping-iping na lang, makaliko ka lang ingagaw, kaya may ara naman nga nagatabok magid, nga nagapenetrate yung mas lakyan, why magakontrol mong, siguro ayo talang sa bitaw, hindi gidya pagpabayaan, ining Bangga Metal, kay especially kung rush hour, per tigil ng traffic na daan, likawan naton nga mag-cross, kag magsinumbali mas lakyan, kay para mamalikawan ang aksidente o kung sa binalay isang salakyan, mga minor damages sa property, mga kaaksyon, hindi ini magtugas ang problema dra. Kay kung may pundo ang salakyan, mapundo ang salakyan ganit tugas ang trapiko, mga kaaksyon. Ibang bagay nga road sa palibot ng syudad ang kabugusan sa area Sandalan, Lacson, sa Ningapon, nakabig naman diri na moderate heavy and traffic situation ng kaaksyon na labi na sa mga salakyan, ngaling diri sa northern portion pa doon southern portion sa syudad. Dire medyo tulo traffic na Ramos, Lacson, paubos kita diri sa may 18th Lacson Street, diretso diri sa area sa North Capitol Drive mga kaaksyon. Dagin na naman pundos lakyan sa North Capitol Drive kay Timiara, dalagabis ang traffic lights.
Pero pinaka-advise ko bala, kung pa-downtown area ka mo, hindi na napagdiretso ang Lacson. Labot ka mo North Capitol Drive, right turn na ka mo sa Gatuslao, Dri. May traffic enforcers area sa North Capitol Drive dahil Gatuslao, hindi na ka mo dugayan para maka-left turn ka mo balik diri sa area sa Gatuslao, dire-diretso, pagkato diri sa may plaza publika, mga ka-aksyon. Ang San Juan siningapon sa pinakauling update nga nakuha naton gikan sa mga otoridad, medyo maburubugat ng trapiko labi alin diri sa area sa Barangay Banago kay pakadto sa Landon kay tinagalusot nga daw pila ka madalag ko umasakyan mga delivery van, delivery truck ang pribado nga sakyan nga padulong sa reclamation area da nagalusot mga ka-aksyon. Pero kung naling ka naman diya sa southern portion pakadto ka Banago, no problemo. Amo na nagaling paglabot na sa Santo Niño stop may nagingagaw may mga sakyan galing diri sa may Ramos Lacson nagalusot sa Bisa Kino Drive, di ma-left turn paglabot sa may Santo Niño stop mga ka-aksyon. Alam pasensya ha, kaya mo ginabasa matamat ka nagabalik sa normal na sitwasyon dari sa may syudad sang Bacolod mga ka-aksyon in terms of ekonomiya, kaya sitwasyon sa trapiko, dapat ka mismo mag-incentive sinagara. Pero lagi ng sindihon sa tanan, amo ning ika-anom na naman nga sunod sa pagsaka sa presyo sang gatong. Do hindi ginapunggan sa gobyerno ang pagsaka sa presyo sang gatong mga ka-aksyon. And so far sa pinaka-latest natin nga update, ang pinaka-barato mga ka-aksyon subong from 51 pesos and 95 centavos kapon, pinakabarato na subong. Diri sa syudad sang Bacolod naghamboy mga ka-aksyon 52 pesos kag 85 centimos, 52 pesos and 85 centavos pinakabarato na. Medyo mahal-mahal diri mga ka-aksyon naghamboy naman 52 pesos and 95 centavos. Pero may nakita di kadriyo sa ano na sa diesel na yada mga ka-aksyon ang 52 pesos. Ang pinakamahal so far na nakita ko diri 54 pesos kag 15 centimos, 54 pesos and 15 centavos presyo sang krudo. Ang gasolina naman, pinakabarato so far nga nakitaan ko diri sa area mismo sang Gatuslao, kag bahin man sa Barangay Mansilingan, doon pa yung presyo, nag-amboy makaksun 62 pesos kag 35 centimos, 62 pesos and 35 centavos. May ari man diyo nga nag-amboy sa 62 pesos kag 85 centimos, 62 pesos and 85 centavos. Medyo mahal-mahal man nga presyo ng gasolina, nag-amboy naman sa 63 pesos kag 40 centimos, 63 pesos and 40 centavos. Pinakamahalan so far, ari diri sa area man gapon sa Lacson sa Gatuslao nakita ko, nag-amboy makakson sa 64 pesos and 80 centavos kada litros ang presyo sang gasolina. So para makaksunod, pinakaroon yung sitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod kag presyo sang gatong. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod kag San Diaz nga nagasaling sa tutarang nga makaksun sa ling kamanggabahin sa Pinas laboton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inang abahin dala Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat sa live stream si Rochelle Fulgencio Susana yung hapon ka monitor lang kami day sa may Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Si Milay Oligo sa Banay Cafe, Barangay Tagub. Hela Vier yung hapon ng Samarlon, monitor lang kami day sa mga Imua from Australia. Keep safe always. Salamat. Okay. Bibi Gregorio Yolo, monitor lang kami day Barangay Kabog. Tayo ni Milail si Doc Matt Mayo, Jenken Yalagdon, Vanessa Star Mayo, Noel Amar, Alex Montes. Hela Vier, thank you. Si Inday Blau sa monitor man.
Manjo Bierneho, mayong hapon. Jinky Dialagdon, mayong hapon. Aksamarlon, kakay Mr. B-Boy Villasor. Vanessa Mayo, Andok Mat Mayo, Novalamar Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John P. Sison, Lily King, Alma Oligon, and all my family sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. From Arizona, USA. Okay, salamat. Melvin Peñafiel, good PM. Humalumina, Raman. Jolie Militado, Patrimonio. Good afternoon, sir. Way nagali COVID kay damo agarali. Way man social distancing, correct? Sa Bulacan, Portejo. Alex Fuentes, Araman. Sa Philippine Arena na sa Bulacan. Okay. Si Are Baryoga, Erwin Noy Gonzales. Good afternoon, Nagsamarlo. Monitor lang ko. Salamat, kid. Okay. Si Jomar Herrera, NJ. Mayong hapon. Iban balikanta.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, Ang mga awardees no sa mga tuig, certified most sustainable and livable in the Philippines. Kag ginpasidunggan man honorary local chief executive of the year. Ti ang ini nga pasidungog ang awards mga kaakson. Ang paghatag sang awards pati kayunon sa Marso 19, alas 4 tubto alas 9, alas 4 sa hapon tubto alas 9 sang gabi sa Grand Ballroom Okada, Manila, New Seaside Drive. Entertainment City Paranaque City. Local Chief Executive of the Year. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. sa Blue category. Congrats, no? Ikaw yung local Chief Executive of the Year mo sa Blue category. Sa oras nga alas 5:42. Grabe nga to sa ring oras, no? Knasig, no? Balikan tang ato sa ring patrol, balon tari-tari sang balita na tipo ni Action John Diaz. Ang balbalanay kampanyaho sa Bulacan, sa Bicol, sa Jensan, sa Manila. Ang Jensan na General Santos mga kakson, lugar ni Manny Pacquiao. Ang dito sa Bulacan, Bongbong Marcos. Si Congressman Teves galit sa Negros Oriental ho, Manny Pacquiao siya, ara sa Sabunga Hambal ho. Ara siya sa grupo ni Manny Pacquiao ho. Ang kay ka Liode de Guzman niya, ambal sang kumalek way permit na ano man, plastada man. Korte man ang tao sa General Santos City ho. Normal nga mag-amuna karabo sa mga tao magka-aksyon, porti may ara sa kabantay ha. Dapat digid maghalaka inipingagid ang ila sa nga lugar nga patikayunan sa nga ila sa kampanya balwarte nila na of course. Sige balikan tara ato sa nga patrol na tipon nga report ni Action John Diaz. Action John, sa balik nga report please come in.
Ang iningabahin dulong sang D3 Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Balikan taman ang dugang na padala sa mensahe sa live stream. Okay. Salamat kita. Sa kay Erwin Noy Gonzales, good afternoon. Monitor lang. Alright. Si Jomar Herrera, NJ, mayong hapon. Si Ma'am Yvonne Boyser, good PM Dan Sharing. Salamat Ma'am Yvonne. Araman si Christine Menyez Villalobos. Good afternoon. Good afternoon. Thank you. Thank you. Alright. Thank you. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi sinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang staff
drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Cleansing, nourishing, kagaba. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Ibati ay kitaliwat karon sa Action at Patrol. Alas 9:30 top to alas 11 sang gabi. Ako naman, Action na Marlon Hedovia. Mga ka-aksyon sa din kaban sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio.